Sa number 3, Biyernes ang ginhatag nga deadline para sa 23 ka mga barangay nga wala pa maka-liquidate sang financial assistance sang tinilikdan nga Mascara Festival. Sa 30 ka mga barangay nga nagpasakop sa kompetisyon sang nagligad nga Mascara Festival, 7 pa lang ang nakasubmit sang liquidation report para sa financial subsidy nga ginhatag sang syudad. Sa records ng City Accounting Office, 11 ka mga barangay ang wala pa makaliquidate sang 150,000 pesos nga subsidy para sa Electric Mascara Festival competition. Samtang 12 pa ka mga barangay nga nagpaindis-indis naman sa street dancing kag arena competition ang wala man makaliquidate sang tig 200,000 pesos nga financial assistance. Suno kay Councilor Jason Villarosa, pamuno sang Committee on Tourism sang Konseho, Biyernes ang ginhatag nga deadline para sa 23 tanan ka mga barangay nga mag-submit sang liquidation report. Suno kay Mayor Albi Benitez, may napulo na lang ka mga barangay ang pilion para magpasakop sa street dance kag arena competition. Kutob sa mga barangay nga wala pa makakomply sa liquidation report ang hindi makaentra sa kompetisyon. Sandigman sa pagsulundan, may 60 days ang ginhatag sa mga barangay para kuntani mag-submit sang financial report para sa mga ginagamit nga pondo halin sa gobyerno.